This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nakabaton sang libre nga dental services, vaccination, free haircut, kag circumcision ang 258 ka mga residente sang Barangay Tady, Sara, Iloilo sa medical kag dental mission nga ginpatigayon sang Police Regional Office 6 sa PRO6 hinaginhiwat sa Erenyo Senior Memorial Elementary School sa nasambit nga Banwa. Sunod kay PRO6 Director Police Brigadier General Leo Francisco nalipay ang kabugusan nga PRO6 bangod nga nakabulig kag nakahatag sang libre nga serbisyo para sa mga pumuluyo subong nga pamaskwa. Dugang paniyang aktibidad ang natigayon pinaagi sa koordinasyon sang Sara LGU sa pagpanguna ni Honorable Mayor John Aying kag sang Regional Medical and Dental Unit 6 sa pagpamuno naman ni Police Colonel Jaime Gonzales. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera